Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line. Mayong gabi naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon na Firing Line karon niyang gabi. Sabado nights kitang presentation. Aksyon Firing Line. Laom ko gani kon aksyon hotline gihapon nga alas 7 sang aga, alas 6:55 sang gabi kita. Aksyon Firing Line ining nga program ang inyo ginapamatian. Aksyon Firing Line. Sa ngalan sa inyo regular anchorman aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon ay Tayhopon checking in. Tubtob sa takna nga alas 9 kita. Karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Sa kinaandan magadulong naman kita sa pilag ka mga nagapangunang mga impormasyon kag balita. Nga atong tutukan karon iyang Sabado nights. Pero antes sang tanan, YEZ. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Magachekyar kita na isang pinaka-latest nga weather advisory mayara sang ITZZ or Intertropical Convergence Zone
nga nag-epekto sa Mindanao para sa komprehensibo nga weather advisory. Let's have Melvin Fierro gikan sa PDMP. Aksyon Melvin, good evening. Yes, Aksyon at mo gabi man sa imo kag natong pinakauli nga lakat sa panahon Mayo 8 tuig 2021. Sa gihapon Intertropical Convergence Zone o kun ITCC ang nag-apekto sa Mindanao. Ang Eastern Visayas, Caraga, Subuman, Northern Mindanao kag sa Buanga Peninsula maka-experience ni isang halos magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta man yung mapagulan o kung pagpaglatsak pagpanagog nga dulot man sang ITCC. Ang Metro Manila kag ibang nga bayan sa pungsod Pilipinas may kasarangan ng panahon nga may mga isolated lang nga mga pagulan nga dulot naman sang easterlies ka mga localized thunderstorms. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag Bacolod City. Maka-experience man kita sang magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta man yung mga pagulan kag pagpangilat kag pagpanagog nga dulot naman sa mga localized thunderstorms. Mahina itubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nasidlangan kag naamin na nasidlangan na nag-impluwensya sa kabukusan sang probinsya kang karagatan sang probinsya may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagatunod alas 6:02 kay nakamagabotlak alas 5:28 buwas sa aga. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat yung mga gabi. Aksyon Melvin, amuno mo kay na may panalagsa nga mga pag-ulan diri sa aton no, sa Bacolod de Negros. Sini nga hapon may aragin man tuod pag-ulan Bacolod City. Hindi ni siya sa bilog nga probinsya? So far kung taon natin action at base sa aton monitoring, hindi sa bilog nga probinsya ang pagtupas ang ulan diri sa aton. Portion sa northern part sa probinsya, may mga pagulan-ulan kita po light rain sila action art. Tuman sa northern part kay ina sa udto. Sa hapon may mga pagulan-ulan man kita po makabig naton among sa gyapon mga pulo panaliti lang action art. I see. So why kita ini nga weekend, why problema kung may mga halimbawa may mag-hiking, inang magtaklad sa bukid kiti kung basta nagasulod ka malang sa protocol, pwede man ang iba niya magka-hiking, hindi lang sa kuan mo, hindi lang dito sa kanlaon bla? Support sa subong pwede man action art, pero sa gyapon kung magagwa man kita action art, wala man kita sa subong ya, 2 to 3 days why kita sa nakita nga mga tropical cyclone o low pressure area nga nagaporma sa atong Philippine Area of Responsibility. May mga pagulan-ulan lang kita ekspektaron kay bangod nga ITCC naga-igo sa Mindanao kaga nagalabot man dire so far di sa aton sa eastern portion niya sa Visayas sa muni may mga pagulan-ulan kita dire sa aton. Pero tayo mula na sa gapon aton nga mapabiso kaya sa gapon dala kita protection sa aton nga lawas action art kung magwagin makita. Sige, Aksyon Melvin, salamat kid. Good night sa imo. Salamat action art. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Melvin Fierro gikan sa Provincial Disaster Management Program Division o kon PDMPD sa pinaka-latest nga weather advisory. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:59 na. Oy, aring subo nga balita kay umpisa pa lang sa aton nga pagpangalagad by next week. May ara na sang abansi nga advisory nga ginapagwa ang mga dalagko nga kompanya sang langis. Ano nga bad news ini? Kag daw medyo hindi mayad nga balita. Ang forecast sa presyo sang gatong sa masunod nga simana from May 11 to 17 ginatulok nga may ara sang increase sa petroleum products. Ti kung may kulo kwarta, kani pwede ka na ni makapatugong mas temprano Aksyon Firing Line. Pero kung wala kaya kwarta karon, no nga husto-hustuhan malang imo inugtugong, sa adlaw-adlaw mo kinanglalon, kung motorsiklo ka, ti may increase pa. Pero aring balita ho, kada litro sa presyo, ginalantaw nga posible magataas sang 60 tub 70 sentimos ang kada litro. Aksyon Firing Line. Sa gasolina, do amo man ang krudo, same man ang gina-forecast diri nga pag-increase nga ipatuman ti diri sa Pilipinas. Most likely, ang gina-expect naton nga increase sa petroleum products will be on May 11. Kay Martes di ang suki mo. Amo ining adlaw ang paborito sang mga negosyante dalagko nga kompanya sang langis.
Action firing line. Hindi pa ni may barawan kung pilagid ang increase sa gasoline. No? Pero ina-forecast pa lang. Ang masubo kay iniyang forecast, wala ginahambal nga may decrease o pagnubo sa petroleum products. Tanan sila may pagsaka gid. Action firing line. Binutan niya mo nga tiyempo nga puwerti pa ang mga problemang ginaatubang sa aton nasyon. Ari pa linagumba pa ang problema sa COVID-19. Tani ini sila magkapaiway man lang bisan sinila nga bulan sang Mayo. Kaya mo ning Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto ang mga binulan nga ginakabig tig-kiliwi, tig-gulutom diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Galing kiti way manaya, ginapensar sang mga dalagko nga mga kompanya sang langis, kayang ilabasihan sang ginapatuman nga increase amo ang pag-idog sang presyo sang petrolyo sa world market. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action firing line. Ano pagin ang pilag ka magdalagko nga balita nga tututukan diri sa lokal, no? Mas unahon naton kag i-priority naton ang sa lokal in a short while. Ari ay kundi may mga nag-abot na additional vaccine diri sa pungsod Pilipinas, ang Sinovac vaccine. Now, gina-expect man nga ang delivery sang alokasyon sa Negros kag Bacolod mahimo mag-aabot hindi man sining nga Domingo kundi posible masunod gid nga simana. Action firing line. Ini nga balitang mismo gin-confirm sang Department of Health sa Region 6. Now, ang Negros Occidental may ara sang 3,000 nga vaccine sang Sinovac, amo man ang Bacolod City. Action firing line. Tigod nga good news ina siya. Bangod kay subong, kundi sige-sige ang rollout sa vaccine. Diri sa Bacolod City, as a matter of fact, subong adlaw, siling sang taga-EOC niya nami subong adlaw, bangod sang ginhimo namon nga waay ginalaw, nga magkasulod ang mga walk-in nga mga Bacolod nun, nga gusto lang nga magpa-injection na pisan nga wala ini sila gin-schedule, kag ginpadalaan, gin-notify, gin-text, or gintawgan sa ila special communication, meaning kundi hindi ila schedule ang pagpabakuna today. So kung mo nga ginlimitahan sa Bacolod, waay ginpagustuhan, kag atong gusto iya nga mga walk-in individuals, why ginpasulod dira sa Ayala Mall, at least wala nagginutok ang karon nga adlaw nga pag-administer o kon ginpatigayon nga pagpangbakuna. Action firing line. Sa masunod nga simana, suno diri kay City Administrator M. Ang, may ara sila sang duhana, hindi lang kay isa, kundi duhana ka mga mall nga diri ibutang ang vaccination activity. Kundi gusto nga adlaw Ayala Mall, nagligad to may nadlaw for 3 days SM, tining duha, umpisa sa Lunes, gamiton na ni sila. Duha ka mga mall nga muning kadtuan sang yara sa priority list nga ginatawgan nga ila schedule para magpabakuna. Action firing line. Pero ibaloon tayo na karon dugay-dugay sa taga-Emergency Operations Center kung balasan o gid exactly ang schedule nga ginatag sa ila sang Department of Health or DOH sa Region 6. Saan o gid maabot diri sa Bacolod kag Negros ang aton alokasyon. Action firing line. Kag ang latest nga nagwa karon nga record kung COVID-19 cases sa Negros Occidental may 61 new cases. Bacolod City may ara sang 37. Action firing line. Daw ari pagid. Ang Bacolod, atensyon, kundi subong puwerte ang kwan, ang nagaparehistro, nagakadtos talatapan sang Commission on Elections. Grabe yan. Unahon ko lang si Dr. Chris Sorongon na aksyonan. Ang sa COMELEC,
sining nga week ko, ang reklamo perti ang linyahanay. Damo ang linyahanay nga gusto magparehistro. Aksyon firing line. Sining nga hapon, ginpadalaan kita litrato ni Mr. Wilfredo Taba Julingo. May ginpamutang na sila dira nga mga barrier. Mga barikada nga hindi ka pwede makapanagilot kag kinahanglan may linya kag markings agod mapatuman ang social distancing. Aksyon firing line. Ang ginagamit balanaw sa magkarsada na kaina gininstall na natira malapit sa guwaan sang Commission on Elections dira bala sa kilid sa Bay Center sa Dalan San Juan. No, kay hindi maeksplikar subong porti kadamo gid ang nagaparehistro. Now, hindi ta maniguro mapabaso lang makulod nga magparehistro kundi blang kumilik nagapanawagan sa gusto magparehistro mo na ning chimponyo parehistro kamo sang mas temprano agon magabot o kung magbailapit gid man ang deadline sa September at least hindi na tuman kagutok ang COMELEC. Aksyon firing line. Tiara, kaya nagtuman ng publiko, ano nagdamo ang nagparehistro, ay, doon nagka-problema naman kita. Aksyon firing line. Teway sa mahimo, kaya daw hindi man magpasaway ang mga nagaparehistro way nagasunod sa ginapatuman sang task force disiplina. Sa Lunes, amo ning sitwasyon. Way labot nga i-check nila nga matuman ang health protocol, kundi siyempre ara da ang wearing of face mask, wearing of face shield. Way labot sila, may ara pahimuon nga mga markings for social distancing plus may ara sang contact tracing system, ining backtrack nga himuon dira scanning ang taga task force disiplina. Aksyon firing line. Basi tingala kamo ha, amo na ang mga panibago ekspektaron naton sa Lunes kay siling diri sa city nya nagasunod malang kami siling ni Mr. Taba Julingo sa mando sa presidente nga kinahanglan istriktohon tani ang pagpatuman. Aksyon firing line. Diba si tingala kamo nga by Monday amo na matabo dira ha. Aksyon firing line. Sa bahin sang Commission on Elections. Sa nasiling ko nagkainag ginsugdan na sang taga task force disiplina ang pagbutang sa mga barricade, sa mga barrier, agod nga ina siya mangin ali o kon amo ng linya. Nga kon magkadto kamo dira para magparehistro sa mga butante sa palaboton nga Lunes, hindi na kamo maguhan pa. Aksyon firing line. Di ka mo makibot nga mayara dira sang amo ng linyahan niyo, no? Kay dawagi kuno ginasunod ang social distancing, amo man ang pilapag ka mga health protocol nga ginapatuman. Aksyon firing line. Okay? So kabay pa no sa Lunes nga mangin matawhay ina. Now, congratulate kita. Sa nasiling ko na sa taga Emergency Operations Center because ang ilagin patigayon nga pagbakuna today nangin matawhay no dira sa Ayala Mall and starting Monday tiduha na according kay Ma'am M ang kaina. Pero balikan ko siya tonight because ang balita nga may allocation ang Negros and Bacolod kundi ko magsala 3,000 doses each ang mabaton diri or 6,000 each ina klaruhon naton kag san-o bala ang schedule sang delivery sini. Online sa firing line. Joining us tonight ang Executive Director sang EOC kag City Administrator, Ma'am M. Ang. Ma'am, how are you? Good evening. Mayong gabi, Aksyon Art. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamati. Yes, salamat gid sa time. I-check ko lang, ma'am, ang DOH sa Region 6 naka-coordinate na diri sa aton sa EOC. Saan ma'am ang delivery gina-expect sang additional nga Sinovac vaccine allocation for Bacolod City?
Yes, may additional kitang 3,000 doses sang Sinovac na mag-aabot anytime meaning this coming week, Action Art. Probably we are expecting it, so hopefully Monday or Tuesday makaabot na di sa aton ang 3,000 additional doses. Okay. Pwede naman naton ma-roll out. That means additional 1,500 naman ka bakulod doon sang pwede naton mabakunahan sina. So balik kung mag-abot, pero kung hindi pa man siya mag-abot, halimbawa mga Tuesday siya being schedule sang delivery, ang Monday tiya may gamiton pamantiya ma'am no nga nabilin nga vaccine dira sa cold storage naton. Yes, may ara pa kita para sa Monday. May ara kita may nabilin pa kita nga mga doses of vaccines na to, COVID vaccines na to. That's why may duwa kita ka-schedule. We will be having vaccination sa SM. At the same time, may ara magkita sa Ayala. Okay. Now, yes. So, kaina ang earlier, ang atong interview si mo nagmuno ikaw nga at least kaina nami ang flow dira sa may area sang Ayala Mall. Ma'am, after kaina sang target naton nga 200, may mga walk-in pa nga gin-cater kita since nga kung may tiyempo pa man kag may available nga vaccine? Actually, ang gina-cater naton, Action Art, ang mga if you recall, ang top priority gid naton are healthcare workers. So may ara pag kita nga mga healthcare workers, mga frontliners naton sa mga freestanding clinic, mga individual clinics, sa mga doktor, sa mga dental clinics, sa mga dermatologist clinics, kaya hindi na sila yung hospital-based ng mga clinics, but they are frontliners, kaya nag-atubang sila mga pasyente every day. Amo man ang aton ng mga dialysis centers sa Action Art, ng mga staff, kag personnel, may mga nabilin pa kita, mo man ang mga laboratory. So may ara pa kita nabilin ng mga frontliners nga ara sa healthcare facilities, kag mga clinics, na wala pa nakapabakuna, kag amo na sila hindi na cater ta, no? Amo na silang aton pa backlog sa aton nga frontline in the healthcare industry. Okay. Ang gin-cater ta kaina sa Ayala, supposed to be sa Ayala Mall, are amo to silang backlog ta sang Thursday and Friday nga wala na malabutan, no? Amo na silang mga naka-schedule na. Kay tungod nga nag-suspend kita sang aton vaccination sang Friday, ang may schedule sang Friday amo to ginaging cater ta. So initially ang aton tani target anay kay ma-test run lang kita sa Ayala, 100 lang kun tani Action Art, 100 persons lang tani, but nakalabot na naman kita 268. Oh, grabe ba? Mga tao ang nabakunahan. So which means nga ang turnout di dya pirmi, ga-exceed di kita more than 100 to 150% ng aton nga target every day. So amo na tani ang amon lang gid nga ginaliwat ko man pirmi remind nga magpa-register gid sila tani Action Art. Okay. Pa-register ka magulat sang ilang schedule. Makita ta bala sa social media, may mga naga-comment nga nano man ni wala pulos ni nga registration, naka-register na kami 3 weeks ago, why kami matawgan. Gusto ko lang ipa-intindi sa ila Action Art nga ang gina-cater ta subong Pebrero pa sila nagpa-register. Iba sila February, March. Okay. Kaya jutay pa lang ang aton nga vaccines nga nag-abot. So kung mga jutay pa lang ang aton nga ma-notify kag matagaan sang schedule kag slot for vaccination, hindi pa kita maka all out gid nga full swing gid ang aton nga mass vaccination. Ginaano talang kung pila ang nagaabot nga vaccines, amo man ang aton nga syempre nga mabakunahan lang kag amo lang ng aton nga ginatawgan kag gina-notify nga may ara na sila schedule. So yes, amo ma'am. na nga ang gina-suggest ko gid ang amon we strongly recommend sa EOC kag sa COVAX na magparehistro na even if subong hindi pa niinyo nga priority group
Kay subong ang gina-cater ta senior citizens pa lang. Okay. Kag persons with comorbidities. Waay pa ni nakalabot sa iban nga priority group kung nabilong ka sa lain pa nga priority group parehistro lang gyapon subong para nga kung maglabot na tagani kung magsaka na kita sa inyo nga priority group mauna ka or matagaan ka man na schedule ahead of the others nga ulihi pa nagparehistro sa imo. So, ang aton nga proseso is we notify ang mga makulodnons nga nagparehistro on the sequence kung saan man sila meaning sa numero sang ila man nga pagparehistro. So kung nauna ka February, March ka pa nagparehistro, unahon ka gid sa nagparehistro last week. Oo, so we appeal for your patience. We appeal for the patience ang aton nga mga pumuluyo kay subong ang ginagamit nga vaccines allocation ka pa lang ni from the national government. Okay. So kung anong ginahatag sa national government sa aton, amo pa lang na makita nyo man tag 1,500 lang ka tao ang makater sa isa ka pagpadala 3,000 lang ka doses. Okay. Kumparar sa ang balakunahan ta sa Bacolod is 428,000. Correct. So hindi pa ta maka full blast gid nga maka pangbakuna. That's why nga magpulo pa siya gid sa anay kag ginabasihan ta na kung sino ang nauna register. Amo man ang mauna matagaan sang slot. Okay. No, at least klaro ina. Pero ari pa gid. Damo pag ang nagapamangkot, siling nila sir, kundi ang nagligad, ang ilawag naton. In fact, in-post to namon, ma'am, ang dito ka pa-register online. No, klaruhon, pwede ni sila makakadto sa barangay, no? Kag magpa-register, kung gusto mo gidiya. Kung wala kaya computer. Yes. Kung wala ka access sa internet or hindi ka kabalo mag-internet, hindi ka kabalo mag-parehistro sang kaugalingon mo, pwede ka gid ka pangayo bulig paagi sa aton mga barangay. Pwede ka mo makadto sa inyo barangay hall kag magparehistro kag ang iba nga mga barangays, by the way, Aksyon Art, may mga may ara gid na creative man kag innovative nga mga barangay kapitan. Okay. Pinapalibutan nila sang ila nga mga barangay health workers kag barangay staff nagalibot sa mga purok-purok, naga-survey, nagapadala sang formas, ginapa-fill up. And then, gina-upload na nila dayon sa aton system. So, nagasulod na sa database inang mga pumuluyo naton nga nagparehistro pagi sa barangay. Pero kung gusto mo yan mapiyo, kagidya, kag right away, makita mo nga na-rehistro kagid, just go online. Kung may ara ka malang wifi, kag makarehistro ka, simple man lang kayo, i-key in mo malang ang imo nga mga personal data, kag masulod na siya sa database. So, piyo-piyo kagid dayon nga ara ka na registered sa listahan. I see. Mag-counter check mo no? Makita mo gid nga at least ato ka na gid sa listahan mismo. Yes, oo. Kay may iban man nga reklamo nga nakadto kami sa barangay. Wala man kami nga, away man kami ma-notify, dugay na to. There is a possibility nga kung kisa basi ka delay man ang uploading sa aton mga barangay. Mga barangay, correct. Mga barangay sa pag-upload, so basi wala pa nakalabot sa aton database. So para gusto mo ya piyo-piyo gidya, you can do it do it by yourself, kag go online and register. Yes. Pero kung observar ka, ma'am, sing unang ginaistoryahan ta kung gapangita pa kita kung sino ang tao nga interesado magpabakuna. Sang una yung problema, kag nag-convince tao nga ba, palista ka mo, may bakuna na, may education, may information, education campaign. Subong naglain ng istorya, no? Amo na ang irony nga ni Aksyon Art. Sakto kagid. That is a very accurate observation. Kay sang Enero, Pebrero, balaan mo create ni Mayor Bing ang COVAX, December 2020. So January pa lang, nagkakampanya na kami for registration. January, February, sige kami kampanya. And in fact, we are getting frustrated nga kajutay gyapon sang registration. Every day gina-check namon sang gamay. Sa gamay sang registration, gina-monitor namon ang especially si Mayor Bing. Id na siya mag-monitor pila na, no. So every day kagamay kayo. Kada subong anay kay ara ng bakuna. Ang mga wala pa na sa rehistro, Aksyon Art. Amo pa na yung una, kag nagapangaway pa na sila, ako hindi sila pag-i-accommodate. Oo, pero sang nagapanawagan kita na magparehistro sila, kay para nga may una sila nga slot. Why sila interest? Ang response, daw kalukwa.
Alas 7:21 na. Aksyon firing line. Di galing araw na si kinaiyas ang Pinoy mo. Siling niya dali lang. Nga ama palista tananay kaway pagani nagpabakuna na yung mga dapat unahon sa vaccination program. Now nakita nila may mga city officials nang ginbakunahan, may mga kilala nga mga individual pati negosyante nagpabakuna didto na kag naghinaraguyon. Halos ang tanan gusto na nga magpabakuna. Ti subong araw kita mo sa sining vaccination program, may nagakadto sa mall, nga bisan wala ma-notify, wala pa ma-register, nagakadto to, kay dito na lang maparegister, kag gusto nila, ngunahon sila mismo bakunahan. Ma'am M, sorry na utod linya ta. Hello, ma'am? Yes, ma'am. Sorry, gid, nautod ang linya ta kay inay. Aha. Action R. Yes, ma'am. Dahil lang gida establish na yung imo nga linya kay no nag-kuan siya, nag-cutting off ang Sila. Ara na, ma'am. So, I guess amo ginaton siguro may pagka human nature naton siguro nga kung ara na gani mapalumbaanay na ta pero sang temprano pa lang wala sang may naga-respond sa aton panawagan nga magrehistro. So subong Okay. damo na sila kag taas permit dako permi ang turnout sang tao. More than amo na nga gasaludo man ko sa aton nga mga membro sang vaccination teams naton kay gakalabutan na sila alas 8 by the time matapos sila sa mga malls na supposed to be up to 5 lang kita. Okay. Ang aton vaccination is up to 5 but of course kung may magkalabilinda kag hindi pa matapos ulaton gina sa aton nga mga nurses da kag ang aton mga BHW kag health workers and at the same time ay syempre manghimos pa na sila nakagabihan kapoy-kapoy na sila kay wala na pungko-pungko action art halos wala na gani toilet break halin sa aga na mag-abot sila na past 8 o'clock hasta na maggabi man almost 12 hours ang aton nga mga members ang aton vaccination team so ginapasalamatan sa gyud ang ilang sacrifice man kag ang ilang pagserbisyo. Way pa man sa vaccinators naton nga daw naglain ang pamatsyag ginapoy gid kag nano ang mga aton gina-expect sini nga dapat ang target naman magkadamuon sininila na prepare ta na ni if in case man nga ang aton nga ginabakal mag-abot na sa July. Yes, may preparado na kita action art kay what will happen mag-abot ang aton mga bakuna nga ginbakal ni Mayor Bing para sa taga Bacolod. Come July or August, but most likely July maabot na siya. Naka-prepare na ang aton 27 ka vaccination centers. Okay. Actually kung isipon ta pati ang mga mega vaccination centers naton malabot na 30 ka vaccination centers. Okay. And ang kada isa na may mga vaccination teams na nakapreparar sa kada barangay. So sa subong since wala pa man nakaabot gid nga damo ang aton bakuna, limitado pa man lang, i-assign kita tag-tatlo ka vaccination teams pa lang may subong. I see. So anyway, by Monday ang next nga ang mga baklag way na ta naubos na naton ma'am sa Monday ano na lang ang aton nga bakunahan kag duwa na nino Ayala na kag SM? Yes, action art. By Monday, since duwa na ning aton vaccination centers, okay. Again, ang i-cater ta na ang natawgan kung wala ka nakabaton text or email nga naka-schedule ka sa Lunes, either sa Ayala ka or sa SM, kay gina-specify man na mag-notify ang aton nga mga vaccination teams. Okay. Ng action art na we are discouraging ang aton nga mga pumuluyo sa pagkadto dito sa vaccination centers. Hindi na lang kamo palihog magkadto kung wala kamo ma-notify kay ang matabo sila maiyawan ka lang hulat, mapila ka da dugay, mareklamo sila nga ay ano man ni man kadugay maning imbes nga mapabakuna kami, ma-expose pa kami di kay kadamo tao. So amo nang aton for purposes of crowd control kag para malimit naton ang number of persons nga ara sa aton mga vaccination centers. Hindi ka mo palihog magkadto kung wala ka mo na tagaan sang schedule, wala ka mo na textan or wala ka mo na kabaton email or notification nga naka-schedule ka mo sa amuna nga adlaw. Hulaton tagid ang aton nga schedule.
kay para nga hindi kita maginutok sa aton vaccination centers. Sige. On that note, City Ad Ang, ma'am, salamat sa time. Happy weekend sa imo. Good night and God bless. Thank you. Happy weekend too and God bless us all. Thank you. Aksyon firing line. Ang aton sininging or ang Executive Director sang Emergency Operations Center or EOC kag City Administrator sa Bacolod City. Now, Ari, kung wala kaya ma-notify, meaning why ka mapadala notification mapaybalo nga may schedule ka on Monday, meaning hindi na lang palihog magkadto didto anay sa SM or Ayala para hindi ka maruya. Aksyon firing line. Kay ang mga gina-cater kag ginapahibalo diri sang EOC nga inyo schedule sa Lunes ang pagpabakuna. Kita mo ang gina-expect per me o kung ang target nga kadamuon sang numero sang EOC porti nag 100% ang increase o kadamuon sa target lang tani nga mabakunahan nila gulpiada gadamo mo ang gusto nga magpabakuna. Aksyon firing line. Kaya mo na nga ginahimuan subong sang plano kag ang isa sa mga plano nga ginsugdan na kaina kay ti kahapon kita mo ginsuspend gani kay hindi na makontrol damo na tong gusto magkadto nagasulod sa mga mall gambala iti kami gusto na mo magparehistro tinano ini hindi nyo kami pag-cater di kaya aray naman kami di na tiyan mo na nga mas maayo subong sa mga wala pa nagkaparehistro please i-process no na nga daan magparehistro na kamo because at the end of the day kung in kaso gani nga halimbawa, diri sa aton mag-umpisa na ang pagpambakuna sang alokasyon nga iya sa Bacolod City. Kag wala ka pa marehistro. Tapos, basi kung maglalain ka, kung hindi kaya madala sa location o kag mabakunahan, ti basi mareklamo naman kamuda, masilingay ti wala kami ngaway kami nadalaw. Aksyon firing line. Alas 7:28. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ini nga oras ginadulong sa aton sa Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit.
Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan.
Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo,
Ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Aksyon firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:43 na. Oy, Happy Mother's Day para buwas sa tanan nga mailoy sampuloy-an. No? Sa akon iloy dira kay Nanay Vilma Tayhopon. Sa iloy ni Nanay, sa kay Lula Munding, Happy Mother's Day. Sa akon mother-in-law kay Mama Lisa. No? Anlap. Maayong gabi dira ma, and Happy Mother's Day for tomorrow. Sa tiayon nato na kay Mrs. Happy Mother's Day man, kay Cheryl Anlap Tayhopon. Kay Indayan, Happy Mother's Day halin sa nagapalangga sa imo. Kaya ang Mother's Day nga celebration hindi lang ni kay para sa Iloy, sa ginikanan tabla sa mga lula, sa basta kwan. Ikaw dali ka naman lang maging Iloy. Sa gusto mangin Iloy, sa mga Iloy, kag nagahandom nga mangin Iloy. Sige. Happy Mother's Day in advance sa inyo. Sa kay Melchorita Ferrer, ga-monitor siya from Bata. Lilia Taton sa Gardenville, mayang gabi. Ma'am Vanessa Imeo, siling nga, good Saturday morning. Uy, aga to si Eli sa Amerika. God bless. Greetings from Minnesota. Si Joval Trinidad, ara naman sa Cabancalan City, ga-monitor paagi sa Transistor Radio. Aksyon firing line. An Villaviray, niya Happy Mother's Day sa atong tanan. Okay, salamat. Albania Smiles, Happy Mother's Day to all nanay. Jocelyn Libuon Dispoho, mayang gabi. Baryuga Ray, kay Virgie Olpinda. Action Art, good evening monitor from Silin Homes, gihapon kami diri. Kagabay pa nga matawagan na akong ngalan para sa vaccine. Nakalista na ako Action Art, dugay na sang una gid nga pagpanglista nila. Okay. Kabay pa ma'am ha, nga na-register gid dito sa database ang ngalan mo. Lady Diane Sanchez Lanario, Aaron Tahonera, niyaga monitor kami sa Excelsior Farm
Argao, Cebu. Action firing line. Ang Argao, Cebu, ano ni mga kaiping yung mga banwa kag syudad? Familiar ka sa Cebu Aksyonan? Kaupod ka na to sa Oslob, no? Pagkatuta. Oslob. Nakadto na kami nito eh. Si Aksyon, kwanto gali ang nagpalitrato upod sa mga kwan sa dalom, bla? Ikaw ara ka man? Sus, hadlo gusto ko kubaba, bla? Si Aksyon Bernie Villacanas lang itong hindi magwantas ang mga kwanto mo. Whale shark ang tawag sa to Aksyonan. Ay, sus, dalag ko pa sa ginasakyan namon nga baruto, kadilikados to. Pero kay Aksyon Bernie, pag lukso niya, hindi kang patig, linagumbagi. Si Aksyonan nakapapicture to eh. Lady, wala na rin, nabasa ko na. Evangeline Gradas Baterna sa Barangay Yubo. Giselle Franco, ara naman sa Maaw. No Elmer Buyet Villamor, may gabi from La Carlota. Eddie Salhay Alfonso Lavadia. Milili Oligo, sir, may gabi si Imoda. Action firing line. Dason na ng imo kape nga ginimbitar sa akon kay bisitahan tagi kadas tangob, no? Si Bilin Salaw, Jovi Monares, Sir Noel Amar, silinga good evening, tamyaw ko, friend ko si Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Melili Oligo, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Action firing line. Haraman si Raymar Hicano Haliasgo, silinga sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castiliana. Tamiyaw ko lang family Haliasgo, Hicano Salvatierra, Robles, Cabalfin, Kagtapayan. Idi Laos, gamonitor man, salamat, James Candelario. Monitor FB Live, Thea and Tricia, Barangay Buena Vista Subdivision, Silay City. Action firing line. Christine Minies Villalobos sa Pandanon DSB. Noy Erwin Gonzales, good evening. Maritis Hisunag Atuteo. Ang sunag, aslang ko kung din maparegister for vaccination. Ang barangay ka pa nagtag form, kung ay ka na natahatagan, kadto ka lang sa barangay, ma'am, no, parang nga dito ka, makaparegister, make sure nga ma-encode nila kabay pa sa database. No? Amo nang importante. Ma'am Maria Victoria Parides Ngo, classmate Tuto Kirobin Valdez, si Mumayang pre, shout out lang da sa amon sa barangay Talubangi, puro 4. 2 days na wala ayuda pumuluyo di, kagang basura wala may kakuha. Kapitan Ukis, lihog lang. Kap, dira sa barangay Talubangi, bala sa Kabankalan ni sila yung sakop. Ang mga pumuluyo, daw ay ayuda kuno kapo. Kadto inyo manda, Mayor Bibing Saiko, sir, ang taga Talubangi to kuno ho, sa puro 4. Way matagan ayuda, kagang basura, way pamakuha. Action firing line. Base maidiyahan nyo, kabalugig ko sa Mayor Saiko, gamonitor ni while nga nagaidag-idag, Mayor, abi patsik na to sa mga men mo, kay budlay na kung gutumon tao mo to karon kag may panimaho pa sa basura. Action firing line. Sa kapitan da sa Talubangi, sir, sa galing kuan ni saya Kabankalan nga side, paliog man pahimos daw, kagatagi na da ayuda kung may available. Action firing Si line. Yvonne Voicher, gamonitor man, salamat gid. Grace Fus, gamonitor man, Happy Mother's Day sa atong tanan. Family best wishes. Keep safe. Kamusta mga palangga? God bless. Nunoy Manggubat, Happy Mother's Day sa imo. Happy Mother's Day sa imo, Noy. May gabi nga monitor man. Manjo Arnejo, Valencia Kenneth, Idol, may gabi da. Thank you, Gid. Action Jose firing line. Mongcal Torilla, Ronnie Gordon, Dennis Richard Tibor Roma, Sir, may gabi. Happy birthday lang kay Sir Elry Dutilios. Oy, kay Aksyon Elry, happy birthday. J.R. Mainitri John, Maria Luisa Artisano Iligan, Welma Inocencio Cabarles, Ervin Mandagit, oy, may gabi dira. Idol, may gabi. From Kagawad, Ervin Mandagit, Sangkanduni. Thank you for listening to all Kabalikat Civicom Kanduni. Now, chapter 366. May gabi dira sa inyo and also sa 293 Kawayan chapter and other chapter of Kawayan na maging create dira. Sir Lorenzo Lambatin Jr. Sir, may gabi sa PIA. Salamat kita. Bia Jonathan, silingya Kumari Vanessa Mayo, kag Ma'am Kelly Jelly, good morning. Alex Montes, asingya Sir Art Palihog Mantamyaw, sa pamilya Ramirez kag sa barangay
Granada Alangilan kag sa pamilya Chongko Montesa sa Greensville home site. Madamo gid nga salamat. Ang iban karon naman dugay-dugay. Action firing line. Ario, katuan ta ang Comelec officer diri sa Bacolod kay ginayo ko sa anay although ti subong Sabado inugpahuway niya ni. Kay by Monday, nakita ko kay ina nagpadala na si Mr. Taba Julingo sa akon. Liog lang ko karon dugay-dugay Iado JM sang mga litrato nga ginpadala blak ni Mr. Taba Julingo nga amo na ni subong gina-set up nila da sa gwa sang Comelec. Ti ambot ang Comelec ta okay naman guro basi full force naman ni nga magabalik. Ang operation nila by Monday, no? Kay tinagligad to may mga cases dira no? Ari lang ho nga akong apilang in behalf sang taga Comelec. May mga tao gid akong kaisa nga ambot ano kung ano yang kinaiya nila ni with due respect ni sa mga tao nga sa social media kung kaisa ginawa man niya ka Comelec officer sa Bacolod ka trabaho dira agon maserbisyuhan ang gusto magparehistro. May mga tao yang ang Comelec officer sa Bacolod diyan mo yang hala nila kawasosan sa social media. Ano man yung labot sa Comelec officer kay gat paninguha na gani nga maserbisyuhan kamo? Action firing line. Ang unique sa Bacolod mo ni. Grabe sumong yan, no? Sa mga nagliligan nga mga eleksyon, amo palang kakakita subong, nga timprano pa damo ang gusto magparehistro, okay ginaisaya kung ako yung pamangkuton, kag kung ako abi, sa paglantaw ko, nami ni siya gani, kaya at least ang tao nakita tang interes nga magparehistro. Action firing line. Tigalan kay ari kita sa new normal. Ari kita sa pandemic paghihapon. Amo na nga may mga limitation. Ari ay, tibay Monday ho, attention, kamusta nandira nga maparehistro. Basing Comelec naman ang waswasan niyo bla. Kay ina, nagpag-set up na dira sang barrier ang taga-task force disiplina. Gimpadalaan pa ko sa personal account ko sa messenger ni Mr. Taba Julingo nga may ara na to sila pati marking sa social distancing ginbutang nila to. Action firing line. Base kung may mga lain ulo naman niya nga mga butante nga base kung ang maparehistro sorry pero please hindi nyo man pagpataming Comelec kung kamo yung magwaswas na matyagan o yan do wala na yung biling mga taga-Comelec damo man takilala kag mga matarong taga-Comelec nga taga-trabaho. Online sa firing line. Joining us tonight is the Comelec officers from Bacolod City. We have Attorney Katrina Trinio Kanya. Ma'am, mayong gabi or Kanya Trinio sa linya naton. Good evening sa imo, ma'am. Kumusta ka na? Action Art mayong gabi. Kag mayong maggabi man sa tanan nga tagpalamati isang Action Radio. Salamat gid sa time no ginatag mo. Karon nga gabi. No, kay sa Lunes galio ang Task Force Disiplina magapatigayon na sila sang pagplastad sa mga barrier nga mo ni ang magapatumban sa health protocol, social distancing, ang paglinya sa husto, kag may mga backtrack pa kuno nga scanner, I don't know kung ano pa. Siling ko basi na ikaw naman Comelec ang wasusan sang iban way kay balo sa social media. Gabi nila ikaw naman yan nagpadugi sinang may mga linya-linya na subong attorney. Actually, Action Art, may kita nga pag-istoryahanay no nga parang maka-come up kita sang ways na ma-fully implement naton ang social distancing and then ma-determine naton ang pila sang nagaparehistro para man may order sa among the registrants. So bali istorya gyud man kamo sa task force disiplina kag parang at least kung nagalinya pa lang kay nagligad tutud hasta sila tubla sa may unhan pa sang Negros Press Club nga linyahan na ay sa dalan San Juan ti particular layo o kon kalawig deson ga inagbayan ng iban do amo na blate at least paagi sini ma'am maplastar ang hustong health protocol. Yes, ginapaabot naton nga may ara kitang ma-improve naton ang sistema and then ma-plaster naton ang mga tao kay actually may ara kita prior sinisang nagdamo ang mga tao may ara kita nga request sa aton nga LGU sa pagtugang sa mga bangko kag sang mga canopies para sa
mga nagaparehistro kay Okay. nakita man naton nga mainit gid man kung bilog nga adlaw sila nga nag-ara sa gwa while waiting sa ilang na turn para mag nga entertain nato nag-aara gid man sila sa init. Aha. Yes, ti budlay tuod na no kapin pagi kung may edad ka nga ara ka na tuod nga pila and then porti ka paang sumong humidity blado ka delikado so mas mayo gyud man so ma-providean man na butangan man sa city. Ang aton sila da subong is ang line lang naton, ang markers naton nga ma-determine lang gid ang pila pala naton sa mga mga registrants nga ano man gid may ara man gid nga maski ano mo kasaway nga sige gihapon sang kapimpakuti kung magkilalahay nga nagaupod para magparehistro may ara pag-istoryahanay kag wala sa pag-maintain sa aton nga social distancing. So hopefully with the markers, mas ma-determine naton kag mas sundon sa aton nga mga aplikante ang inaagin butang dira naton. Ma'am, siyang sining nga simana because ang observation ko daway gid untat ang kadamuon no sang nagpa-register sining week starting Monday until the last day. Pila ma'am ang maximum nga mag-cater naton everyday sinilang nga week? Actually, ang Aksyon Art ang aton nga na-cater average naton sa daily naton is naglabot kita sa 130 naton ka applications, 140 ka applications ang aton nga na-process daily. Kay although nga nagahatag kita ang last day do actually ang Thursday no do medyo madamo ang aton nga Thursday nga registrants so hindi ko lang nakuha gid ang exact nga figure pero may ara kita sa 130 140 ka applications although nga sa nasiling ko na initially nagahatag kita sang priority numbers nga 100 so ang 100 na siya Aksyon Art amo lang ginapaintindi naton kay ang abi nila 100 amo lang gid na ang gina-cater naton amo na siya ang total nga applicants na daily naton nga na gina-process. So ginapaintindi naton nga ang 100 na siya actually is ang para sa mga walk-ins lang na ng mga aplikante. So excluded na sa 100 ang aton nga 50 ka mga online with online appointments naton. Plus ang senior citizens, ang PWDs naton kag ang heavily pregnant women nga wala na siya naton gina-issuehan number because belong sila sa aton nga priority naton nga sector naton. Yes. Amo nang dapat nga at least maintindihan sa public. Ito ang notion sa iban o kung ang perception sa iban nga 100 lang gid daily ang ma-accommodate. Now, kung di galinyahan na nga panghatag number. Now, halimbawa maglabot na bisa 100 ang mapanagtag sagwa. May ara pa ya iban nga nagahulat nga basi pamatagan number. Ano ang imo ma-suggest ni sila? Actually, Aksyon Art, ang ato na ginatagaan lang na nga number, inabala ang may mga requirements na nga dala. Kaya kung malinya kada, natagaan ka, isyuhan ka na mo number, kag wala ka man lang gyapon sa requirements nga nugon. Kasa kanugon sang number, yes. So ihatag na siya namon ang number for those registrants with complete nga requirements naton para ang number hindi masayang. And then actually kung mga last na number B may ara sobra nagatila pa nga mga tao, let's say may 5, may 10 kabilog. Nakabalan ko naman lang sige na lang paayuan na lang kung may ara nga may nabilin. Pero syempre hindi naman na mapadamo ganyan, let's say may mahatag kita 100 and then may 50 pa ka registrants nga ara. So dito na ginaya ma-accommodate. So we will stop at 100 or kisaga gahatag man kita sang nagahatag man kita sang konsiderasyon man gid kung kaisa kung makita naton. I see. So at least klaro ina no kag kabay pa magsunod man sila no sa ginapatuman kay itin ay kita sa normal sa mga sitwasyon kinahanglan ang pag-insyende, pagtuman sa mga regulasyon nga mo na ang gusto matabo sa gobyerno.
Pila Yes, gani amo mga ginangaton nga Yes, ma'am. Amo ginangaton nga ginaayo sa ila action art na as much as we want nga i-accommodate nila sa ato, i-accommodate naton sila, hindi gid naton mahimo kay hindi naton hindi naton sila mapabayan nga mapasugtan nga pasaligon nga magpila dira sa linya, hindi man lang sila naton ma-accommodate. So we have Okay. to be frank with them nga amo lang na siya dira lang kutob nga tawo ang aton pwede mga mag-cater, and then ang the rest na lang na siya ti mabalik sila pagkasunod nga adlaw o kung saan o sila nga available nga pwede makakadto sa aton nga opisina para iparehistro. Yes. Ma'am, ari may kapamangkot pagi sa amon Facebook. Siling nga, ma'am, ano ang kinanglanon? Halimbawa, mag-transfer ko sang registration ko from the one barangay to other barangay in Bacolod. Kinanglanon ko, no? Gina-require magdala sang land title? Ano ni siya man? Wala kita nag-require land title, sir. Wala na iya? Wala ta nag-require. Kundi ginapangita naton is ginapangita naton ang ilang valid nga ID. ID. Nga ipakita nila, yes. Amo ginayang ang aton pinaka-basic nga requirement. Ang aton nga ID nga kung diin sila kung naka-indicate dira kung diin sila nag-start dira sa may Bacolod. Okay. Now, if ever man gid nga wala gid sila Documents. sa documents or ID nga sa ilang current nga address, that's the time nga may ara kita nga gina-ask nga mga additional nga documents for them to show proof of their residence. Pero not Okay. necessarily nga land title ang ato na Pangayo. ginamita. Madamo pa sa mga documents na pwede naton na pwede nila nga mahatag sa aton para nga mapakita kung diin sila gid naga-start dira sa may Bacolod. Aha. Ma'am, ining registration until September, pila ang gina-target kag expectation naton nga new registrants and mga ang total abing kanamuon sa registration for Bacolod City. May ara na kita data sina. Wala pa kita sang data. Ang actually lang, ang ari lang subong sa akon action art isang aton lang gid nga mga total nga applicants, no? Nga nabaton lang gid yan naton for a certain period. So why kita estimate kung mga more or less mga pilang idugang, mga pilang registrants na expect naton until September? Siguro mas magamay given nga nagalimit kita sa aton nga mga aplikante, no. Usually gina-expect na naton would be 10%, no, sang aton nga total nga registered voter will be the figure nga ma-increase to the total number. So yes, ma'am. We are trying to accommodate as much number of registrants daily, pero because nga we are in the midst of a pandemic, so hindi na naton mahimo ang usual during ordinary times naton nga mahimo, so hindi naton gid mahimo sa subong nga Yes. Ma'am, thank you gid. Siling ni Peter Jandeles, siling nga sir ipamangkot kay attorney, siling nga kung mag-ubos ng number niya pwede na nga magbalik next day mahatagan priority ining mga nagpila nga way malabutan number kuno attorney. Hindi nato na siya mahimo action art kay nga ang hindi na naton mahimo kay we are not sure nga pagka next day mabalik na sila. Okay. So kag inaman kung kaisa masaligman sila may priority na kami dito na kami nagpila pagka next day pag gusto na lang sila kung ano sila oras makadto sa opisina. So we will still impose the first come first serve basis naton. Amo lang gid ang aton nga mahimo. Kasi maiban di action art nga ti masalig sila nga gitagaan na kami to may priority number. Yes. So tapos anytime ang ila kung saan nila gusto mag-abot sa opisina, amo na sila pwede magkadto sa amon. So kami naman ang ila pag-akigan. Kung let's say makadto sila sa opisina alas 3, ang cut-off napon supposedly ang last na processing na namon is alas 13. Galing kay kakalabutan pa kami gani alas 4 para lang gid mag-process nga matapos namon ang mga registrants naton. Kung gusto nila, para ma-sure sila nga may sila nga ma-accommodate sila for that day, amo na ang gina-recommend nga ginaano naton ang ay rehistro naton sang COMELEC nga para may ara sila online appointment. Sa online na ini apio kay may butang ka to schedule mo ano oras kay makadto appointment mo.
Yes, ma-accommodate ka gidya kung may ara ka sa online appointment. Yes, ma'am. Anyway, kumusta ang mga men naton, especially atong mga nag-positive? Okay naman ang ilang status, Bong? May ara lang kitang isa pa nung medyo ara pa siya sa work from home gihapon. Pero the rest ng nag-report na ang aton nga nag-positive nga mga I see. nga mga empleyado. Fully recovered din sila. Yes, fully recovered na sila. And then, amo lang na, gina-stricto lang nato ng aton nga personnel pag may ginabatsyag, amo lang na hindi lang mag-report sa opisina just in case lang gid nga may ara gid man liwat nga mag-positive. But we are praying nga wala kay tungod nga kung may ara naman may mag-positive, mahamper na naman ang amon nga sa pagserbisyo naman sa nagaparehistro, so mauntat na naman ina siya. So that is why also nga we are strict na no, sa mga nagasulod sa opisina. Amo na siya ang rason action art gani kun nga ang gin-close naton ang gate going towards the office premises because hindi kita gusto nga nagaginutok ang mga nagaparehistro. Kag masigurado naton nga ang nagasulod sa opisina ang mga ang gusto lang gid magparehistro kaysa wala pa na naton gin-close ang gate sa dira, ginahimo man na daalagyan pakadto dito sa mall or pakadto sa may plaza, do ginahimo ba nila passage ang iban ang iban maparehistro mapakonsulta sa pro center dira naton, di ba? Gilid naton is pro center. Pero may transaction sa opisina, ti kung anong inabala ka risgo, na may dito ka nag-check up sa bro, tapos magkadto. And then may instance ginaya nga with all the symptoms, pero nagkadto gihapon sa opisina. Sa office, correct na. Yes. Ang term siya, niya ulayhon na malagi, ari na malang diya. Yes, correct gid action art. Amo gina ang ilang rason is ulayho na lang nila kay hali naman kami sa bro, diretso na lang kami sa Comelec, which in fact gina risk nila ang iban man nga mga tao nga if ever man it be positive sila. Yes, ma'am. Ma'am, it is my pleasure for having you tonight sa program. Salamat gid sa imo tiempo. Ang mensahe mo lang siguro sa mga bakulod non nga nagamonitor karon na gabi. Salamat gid action art no sa tion nga as always nga ginahatag sa Comelec para mag-explicar man sa amon nga site. And then ang para sa mga aplikante nga nagaparehistro, ang aton nga opisina bukas Lunes hasta Huwebes, alas 8 hasta alas 3 sang hapon ang aton nga pagbatol sa mga applications naton. Para nga mas madali ang aton nga proseso, ginapangabay nga ang tanan nga mga aplikante, bit nyo na nga daan ang inyong nga mga ID, kag photocopy sa inyong nga ID, gina-attach na naton sa inyong nga mga application forms. For 18 and 19 years old nga mga aplikante, pwede ginapanumdom nga kinahanglan ninyo mag-present sa inyong birth certificate para ma-establish nato ang inyong date of birth. And kung mahimo, kung mayara ka mo access sa internet, kag gusto niyo nga mak-accommodate ka mo for the day, i-visit ninyo ang irehistro.comelec.gov.ph and then sa inyong online appointment. Then, if ever man gid, kung hindi man gid ka mo sure sa inyong date kag time sa inyong pagparehistro, pwede sa gihapon kag mas maayo gid, nga may bit-bit na kamo nga daan nga application form nga gina-download ninyo sa aton man nga ay rehistro naton nga program para mas madasig ang proseso. So kung may ara sila nga daan nga bit-bit action art nga mga application forms, so hindi lang 100, mas madamo ang amon nga ma-accommodate nga mga aplikante sa kada adlaw. Sige. On that note, attorney, salamat gid sa imong time. Good night and God bless. Thank you and mayong gabi. Aksyon Firing Line. Attorney Katrina Trinio Cania, ang tagpamuno o Comelec officer sang Bacolod City. Aksyon Firing Line. Ang bata ni former Congressman Albi Benitez nga si Javier Lopez Benitez, siya galing nagkadto sa Barangay 12, nagatag sang cash assistance sa mga fire victims. Rimanda-mo ang amo na yung serbisyo ang ginapakita ka tao. Galing kay kung kaisab lang, kung di ka pa
Kung hindi pa eleksyon ni kung kaysa, hindi kaya katilaw ka serbisyo, no? Nagligad to nga layo pang eleksyon, bisan ginawa na kilibion ka tao, ayaw muli kung may kalamidad. Pamilag-pilag ka pa kita, no? Action firing line. Mayo guro dis Pilipinas, Aksyon Oliver, kanadlaw may eleksyon ay. Matyagan ko kanabulan kung may eleksyon ni. Yutay tingki, pulo pa bati, kasi lang siyang politiko niya katoy si Arto, tagi ito kung ano, para dayawon niya naman tao. Action firing line. Ay, Diyos ko mio. Ay, pasensya kita. Maria Luisa Artisano Iligan, Sangbata, good evening. Lady Dayan Sanchez Lanario, Diding Alojamiento sa Antipulo, Pontevedra siya. Thank you. Sige, ang iban, karon naman, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Madamo na nagayo kag nagbilib sa epektibo sang iBerry. Juanito Banchero, 35 anyos, sa Mandaon, Musbari. Nagasipat-sipat ang akong nga mata. Pag magtrabaho ko, termigid ako may suksok nga antipara. 1 week na nagligas. Daw nag-ayo yung akong pangita. Itistingan ko yung tangkas ang akong nga antipara. Hindi na yan nagasakit. Dati nagasakit, hindi tarantamang ka mo na magamit siya sa iBerry. Kay tigid siya, kay sikibo sa niya. Dako gig na bulog siya sa akon. Amuyato ang isa sa mga pasyente nga nag-ayo sa iBerry. Kung kamudira ang may maayo mga experience sa iBerry, maluyag ninyo ipaambit sa atong tagpalamati, i-text lang sa 0943-697-9592. Ang iBerry mabakal sa Mercury, Negros Grace Pharmacy, kag sa inyo suki nga mga butika. Mangosteen. Mas maayo ikumparar sa iban nga ordinaryo nga mangosteen. Mangosteen, mas ginpabakod pagid kay may energy and power boosting energy ingredient. Parehas sang tongkat ali, panax ginseng, vitamin E kag zinc. Mangosteen, mas sarangan gid ang presyo. Tag 12.50 lang kada kapsula. Makahatag na sang madamo nga enerhiya kag puwersa kumparar sa imo ginagamit subong. Mabakal sa mga butika malapit sa inyo lugar. Ang panyawan ang nahibaloan bilang isa ka makabuhay, isa ini ka herbal nga tanom nga napapatudaan na nga nagaangkol sang sangkap nga makapulig sa lawas kag kilalaman nga isa ka mirakulo nga herbal kag karon ang panyawan nakakapsula na nga mabakal sa butika. Ginapakilala sa Panyawan Herbal Capsule Plus. Napapatudaan na nga makabulig sa pag-ayo sa mga ginapatyag kasumong sang high blood pressure, high cholesterol levels sa lawas, diabetes, kidney stone kag madamo pang iban. Dali na kag mag-send Panyawan Herbal Capsule Plus to approved therapeutic claims. Santon Plus Herbal Soap. Ako si Ken Figueroa, taga-Antique. Ang problema ko ay dami ng pimples ko at ang lalaki pa. Matapos kong gamitin ang Santon Plus Herbal Soap, nawala ang aking mga pimples at pumuti pa yung balat ko. Santon Plus Herbal Soap. Gamit na! Santon Plus Herbal Soap. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Nakugid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagkumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may PCO. Ang PCO yung may D3. Mga butika. Sa Pride Anti-Bac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:27 na. Aksyon Firing Line. Kay paring Sindoy Ransi, may gabi dira bayo lang nga pag-monitor. No? Kay Nunoy Manggubat, thank you Noy for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Ari pa ho kay Richard Alba, siling niya pa-shout out lang, may lang nga pag-monitor dira sa Bacoor, ano ni Bacoor City, ni kung Bacolod City. Watching from Bacolod City guro ni kay nagsala lang siguro, basi kulang L ni kung ano. Kay Bacood ang guaya mo, basi Bacolod bla. Nami pagid na, sir, nga balita ang mga pansyon sa Burgos, damo ginpangguba, nami na makadtuan nyo. Ay, mga pansyon sa Burgos? Ginpangguba ang ano ni man? Ginwasak? Aber, chikeron talang na, galing kagabi naman ni. Kulbaan na niya magkanto siya Aksyon Alvin to. Hindi, check talang ni Dason, ano? Kay Sir Jerome Sulinap, nga ginpanggubahaw. Sige, Michael learns to rock, siling niya, butigon kamo, nya panig man gyapon kamo sa mga Ninja Cup Police Bacolod. Ti mo na ya sir. No, diretso mo na galing kay Michael learns to rock. Dapat ya sir maghimo ka komentaryo mo inang ibutang mong legit mga nga account, no? Kay nag-uso na nga daan subong ang tinaga nga talawit. Di na so nag-ubra ka kulo komentaryo, ang ginagamit mo yung account, inang di kakita Michael learns to rock. Action Firing Line. Parang at least mapatihan man kag makambal kita, sir. Ano ang kay siling yan, nagapanig man kamo gihapon sa mga Ninja Cup nga pulis. Ano Ninja Cup nga pulis, di ba? Duwag ko kay hindi blas ang buot mambalon mo. Sino nga pulis ang ginaapinan namon, sir? Sige. Ninja Cup kuno. Michael learns to rock. Ahay. Ti dapat may basis katani, no? Kag dapat hindi ka madlock, sir, kung may ara ka gina-expose katulad sini, dapat ipakita mo ng imo true color. Ang imo bala pagkatawo gid, no, kay kabudlay siya nagapasibangod ka, dason ka panago kay patadyong mo. Action Firing Line. Karon na hambalon ka na sa mga Energy Fans Club nga puti kay mo egg, no? Kung laki ka, kung bae ka karon nagapanago ka sa palda mo kundi laway man. Action Firing Line. It is unfair, no? Ngati mahimo ka sa komentaryo, way gani kami balo na sa mga cup ano to siling ya? RoboCup, guro kita kung as pelikula. Fictitious account siling ni Alex Montisaw. Wasosan ka ni Alex Montisaw, kung balaan mo. Action Firing Line. Alas 8:30 na, Maria Luisa Artisano Iligan, Etzel Balinsoy Jaime, si Romy Agsam, Aricos Japan. Salamat diras taga Japan. Araman nagamonitor, Edi Salhay Alfonso Lavadia, Nanette Balinsoy Lopasi, San Enrique siya. Si Aksyon Jan Diaz na lang aton kwaon. Aksyon, why itong sa bago? Why pagid confirmation? Sige, i-check na lang na. Salamat kita. Bilin Salaw, Joby Munares, Bro Ronnie Gordon, siling nga Happy Mother's Day sa akon misis, si Elsa B. Gordon. Action Firing Line. Ayos, Sir Noel Amar, good evening. George Gargasiran. Greet ko lang si Maricor Moises, ara subong sa Woodside. Salamat sa imo. Si Jerry Gilogo, sa Barangay 3 Hinigaran, shout out lang. Dumalo family sa Argao.
Cebu. Ayos Thank you. Ang iban din to, pop up liwat ang mga nauna na nga mensaheng inyo ginpadala ko. Aksyon firing line. Now, sa iluan natin very quickly yung balita with Aksyon John Diaz sa provincial capital kay siya anay temporaryo ang nagkuha sa balita sa provincial capital. Let's do this. Siling ni paring Alex Montesa. Ilino Sir Nada sa konbohidlaw no kumigo ko niyo. Kumusta da ang South Primo? Ilino Serna the second. Kumusta da Prems ang South ga inulan na da sa aton lugar? Action firing line. Ronski Marabilia Dagunan. Ronyo, kumusta ka na? Siling watching lang ko di sa imo Quezon City, Metro Manila. Happy Mother's Day lang sa palangga kong nanay kay Carlene Maravilla sang Ilog kag Tita Leslie Paradero. Bausawa Toto Norbing. Dire kita sa report na ni Aksyon John Diaz. Aksyon John, may gabi, please come in. Mayong gabi Aksyon Art kag sa tatanan ng mga ka-aksyon. Kung mga probinsya sa Negros Occidental ang wala na nag-ayo pa sa panibago nga moratorium o kung inibala ang pag-suspend sang biyahe sa sea, silingon, tanan nga sa isang Aksyon Art, land, sea o kung air travel, ang iladring nga panumduman karon kung paano pag nila nga makontrol ang pagsulod sa mga biyahero sa probinsya sa Negros Occidental. Mangudun ba siyan ang record abis sa province Action Art, medyo damo-damo pa ang COVID-19 cases kung kumpara tinarikdan ng mga binulan. O galing ang badri ni Dr. Zephyr Jailian, kung magamot sining matabo, ang isa nila alternatibo kay Moon, ang muling pag-control o kung paglimita sa ilag hatagan sang ginatawag nga S-Pass clearance. Ano ning S-Pass clearance, Action Art? Ang S-Pass clearance, isa ini siya ka-innovative travel management system para sa mga lokal nga biyahero nga nagapauli o kung nagabisita sa ibang mga lokalidad, would either be sa holiday o kung sa bakasyon, labi na subong nga COVID-19 pandemic. Ang mga tawag nga safe, swift, and smart passage o kung S-Pass. Isa ka requirement para sa nagabiyahe. Amo sige na download nila o kung gina-install nila Action Art, kag ipakita na nila sa may pier o kung sa airport o kung ano man nga sila magalabay. Ako dito kay Kailian, diri na lang sila matutok. Kung wala ka S-Pass, hindi ka kabiyahe, subot silingon, bisan may moratorium o kung wala, kag wala ka sa mo siling requirement, hindi ka Japon katabok. So imuon nila, kay sila ang may control sang S-Pass, i-check nila Action Art ang limit sang ihatag nila nga S-Pass clearance. Okay. So for example, ma-apply ka S-Pass clearance. Amo nang safety pass clearance, no? S-Pass. Ang S-Pass amo nang safety pass clearance. Amo nang safe, safe and smart passage bala. Okay. So contact tracing man siya nga application para pos ka ma-identify, kung diin kang area, ang health condition reporting, ara-dira, ang social distancing system, nga ginatapos ng tagsa ka mga LGUs. So, ako din kay Kailian, kay wala moratorium, i-control lang nila kadamo sa tao nga nagasulod. Kay iti madepende na kung ano kadamo ang mga sarangan sa tagsa kay LGU nga ikomodar sila quarantine facilities. So, matabo si Dre, kung ang isa ka biyahero mag-apply S-Pass, clearance, ang madibing kwaon niya, i-check anay ka LGU o kung provincial capital kung may ara sufficient nga quarantine facility o kung anuman ka sa isang pasilidad ang LGU nga natungdan nga kadtuan niya antes sila nila aprobahan ang clearance nga ini. Kung nag-apply ka na, hindi nila pag-aprobahan nila kung wala sang available nga quarantine facility, imuon nila put on hold. I-hold lang nila kag sa oras kami aran availability dra nila kag aprobahan ang imong clearance. Ang gwaya ang kinalain niya sa moratorium kapag control o kung limits ng S-Pass is sa moratorium hindi ka kabiyahe mong sa S-Pass Action Art pwede ka kabiyahe kung may ara ka na sa S-Pass clearance. So mo nang ila alternative kaya according to kay Kailian do kay budlay para mag-process sang ilang requirements for moratorium lawig pa kay isa nila ka alternatibo para nga maganagan ang COVID-19 cases Action Art sa may probinsya sa Negros Occidental. Okay. Yari si Dr. Kailian sa itong interview.
pero wala sa parang facility, sa mga magpa-apply sa SPAS na or kaya control sa ating SPAS and state implementation sa ating travel management na makapag-apog sila ng before sila mag-travel. Okay, dito na lang kamugali, Dr. Wala man moratorium, ikaw na lang magkuha sa sila for SPAS. At ito, kaya naman nga strategy. International, ang local strategy nga iya. Yes, strategies mo, pagka-entry, no, like, ang mga, issues na ako na, then we will, suspend nice to know. Aksyon Artabatian, ang kamay sa papay Dr. Zevardier Kelian sa Provincial Disaster Management Program Division kay sa Manila Observador ang focal person sa COVID-19. No? Ang klaro lang diriya, wala sa moratorium, pero may mga strategy na silang ginaobra para nga hindi man sila matamaan kag ma-overwhelm ang ilang mga quarantine facilities kag kung magdinamo-damo o nagasulod o kung nagabiyahe pa kadto diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Sa bagong nagsulod nga report, ang cumulative report from March 27, 2020 pa niya to May 8, 2021, ang Negros Occidental COVID-19 update sa karon ng active cases as of May 8 sa buong adlaw 2,263. Mas nubo ini siya kung kumparar kahapon nga update nga ang active case gapon is 2,312. Okay. According din kay Elian, do mga 300 gid ang nag-ayo sa balatian nga ilang na record action art kag ilang nakitaan nga do matamat nga naganubo ang kaso sa COVID-19 sumugod kahapon nga adlaw Mayo 7, 2021. Kay according din sa iya isa nila diri kakitaan nga rason bagod nga hugot karon nila ginimplementar ining mga travel abi action art ang curfew, and then ang mga pabulang, wala nila ginapanugotan unless otherwise may permiso abis ng gobyerno o kung online ini siya nga pabulang aksyonan. Kaya mo ginagalinan dito sa pagsaka goldfish ng COVID-19 cases sa nga bahin mo, doon mo ginatudlo nila, bra? Maayo man kay Ambalia nga na-regulate nila action art. Ang total death toll is ara karon sa 293, ang recovery is ara sa 10,103. Kaya ang total cases diriya sa probinsya ara sa 12,695. Kung nagapangunang active cases sa karon ang may pinakadabo nga kaso sa COVID-19 daw iya gyapon ka syudad sang San Carlos, may 261 active cases sila action art. Ilipat ang ginasundan sang syudad sang Sipalay. Ang Sipalay may 172 man ka COVID-19 cases. Ang area sang syudad sang La Carlota may ara sang 152 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Ginasundan sang syudad sang Bago nga may 141 o 141. Ang syudad sang Kabangkalan may 135 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Ang Silay ganiyo may 134 man nga aktibo nga kaso sa COVID-19. Dako lang nga ginbuhin niya sa syudad sa Talisay, from 120 plus subong 105 ang ilang active cases action art. And ang Himaylan ganiyo may 114, no? And then ang syudad sa Victorias may 103 ka aktibo nga kaso. Ang may pinakajutay subong active case ang maling banwasang kanduni nga may 4 action art. Wow, at least kita mo bisan ng bukid, no, para na kanduni nga kulang taon mo ti paano pa na makalap. Uto galing ti may ang movement ng tao once nga ang infection magtapik sa tao kag mangin carrier siya, pwede gidalon bisan putok-putukan sa bukid pa. Gani, protesto na kalayo do kung naturaton indigin man namo sinakapos ang travel o accessibility ginatawag. Pero gyapon ang kanduni na record sa COVID-19 case. Tinalik na nga bulan na may ara na nga doon ng zero na ang Banwasan Don Salvador Benedicto, pero sa pinakauli nga tali may ara sila 8 ka aktibo nga kaso action art dalawig-lawig matutani ang zero COVID-19 case nila, pero kay may mga pinauli siguro mga travelers nga giman pa hindi magitanan may mga local cases man probably may mga COVID-19 cases man nga record sa ibang lugar. Butingon sa probinsya sa Negros Occidental wala sang banwa kon syudad nga zero active case tanan may ara sang COVID-19 case action art. Pero ginalauman rin nila nga
magdubo ang kaso sa COVID-19 bangod man sa pila ka mga health safety protocols ug implementation sa mga baribagong alayin nga ginmando sa national headquarters ng Philippine National Police kag sa gobyerno nasyonal. Gani. Balita gikan Why sa Kapitulo katugon sa Provincial taga Aksyon kaningay? Aksyon John Diaz. Ha? Why katugon sa taga kaningay? Apa ba ito na? Balita gikan sa Kapitulo Provincial at nagliwat sa Bacolod Aksyon John Diaz. Ano po sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio? Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Jan Diaz, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Natiyan mo na, ining problema sa COVID, no, actually kita ko diho damo sa may mga, halimbawa La Carlota City ha, nakita ko di kay ina, ang La Carlota City, may mga add-on, kung may mga gindugang bala, sa nag-exista na nga daan nila nga mga regulation. Hindi pwede ni nga magpawala katuod mo. Nga inabla kung ara ka ang LGU, kung ninali nga hindi kaya maghimo sang tikang nga mag-prevent no sa mga sang movement sang tawo kag sa mga regulasyon sa inyo sining nga kwan no sa inyo sining nga mga lugar ti amo na nga kinahanglan halong gid kung anong ginapatuman sang LGU nga dira kamo natungdan abing lugar nga dira kamo naga-star abi mo may mga tao piyagyapon mo, no? Nga sila yan nagapati nga ang COVID ni, negosyo, tada na lang, pero may nagakapatay mo. Kag may mga lugar, katulad sang India, nga porte gani ito kadako-dako sa mga laboratorio, medical nga nag-obra sa mga bulong sila to, pati kita mo ho, ang sos ginapangtutdan lang nagakalamatay sila to. Aksyon Firing Damo, no, sa mga cases. So, hopefully, initanan, matapos na. At iyan ang daday ang handom tani nga malutos ta si COVID-19 mo. Hindi tani malutos kung hindi husto ang ginahimo nga mga regulasyon sa tagsa ka mga lokalidad. No? Kulang sa kooperasyon sa public, tinitanan nga effort na dani. Mabalik ka sa square one, nga tanan kita mapiktuhan, tining kakita kung mag-istrikto naman ng community quarantine status, kundi budlay naman para sa aton tanan. Aksyon Firing Line. Amo na ang pinakasimple gid nga dapat tiyempo na ning makabangon tatani mo kung halimbawa abi magbalik kita bisan pang new normal na abi kaysa tutuod lang ining virus hindi na niya madula ya mo ari na lang ni siya iya magluwas ko ng immunity naton sa isa ka komunidad magtaas ng community nga kuan nga immunity no at least daw medyo safe gawa no pero kung samtang way pang vaccination din kakita imo nga kita yo kulihot ta permi bisan sa vaccine lang ho. Aksyon Firing Line. Kung hindi pa kita hatagan diri kag kun way pang China naghala ka padalas ang gina-donate sa aton ti way wag taw lagon nga vaccine o subong damo nang interesado nga magpabakuna pero ang problema way bakuna hulat kita kung pilang ihatag diri nga lokasyon sa aton sa national IETF. Tiway ta mahimo. Amo na nga kinahanglan once ka may ara gani sa ginatumod dira nga priority sector nga mo ginahambal kay ti kinahanglan masugot ka nga tagan ka dira sa bakuna halin sa nasyonal kagalin ini sa nagdonar sa aton pero amo ni ang pulisya ho amo ni ang kasugdanan amo ni sila ang dapat mo bakunahan di kaya kapag gusto sini mo. Aksyon Firing Line. Now, ti subong, halimbawa pagid, no? Sa mga regulasyon, subong, siling siyang DILG, manduan ng pulis, o pang dakpan nyo da, prepara na kamo daan, dako-dako nyo da nga bulutangan sa mga violators ang health protocol. Hindi mo na karong butang ni mga tao kung imo ni pangdakpon ang damo nga bulk o kung number of persons nga wala nagasunod sa ginapatuman ang regulasyon bisan sa simple lang nga health protocol. Aksyon Firing Line. Dapat ang thinking tamo ni na hindi lang nga pag-comply sa isa ka ordinansa or kasuguan. Dapat ang thinking naton nga mangin safe kita nga hindi kita matapikan kag hindi kita makatapik. Halimbawa kung way naton mahibaluan asymptomatic kita, hindi kita makatapik sa aton kaingod, sa aton himata, sa aton miyembro sang panimalay kung may ara kita sang COVID.
Aksyon firing line. Na amo na kasimple. At the end of the day, ang bottom line sining ginistoryahan di amo ang pagtingob naton ang unity sang tanan agud malutos ta si COVID-19. Balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo.
Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba. Ayos kadasig sa tiyempo naton si Jerry Jao Villanueva. Tanan dapat paminsuron naton tanan nga kung magtiga ulo ta balik ta sa March 2020. Liwat gusto nyo na o enjoy it. Parte kabudla ito, especially sa tiyempo nga may ara sang quarantine pass. No? Gina-schedule blas, ano ka lang pwede magwa ka mo ni dapat ang may number coding. Sus, amo to nga chimpong grabe ang perwisyo sa aton. Kita ko ni gani, may-ari di siya kabugado nga share, may ginapang mention niya bala, ginapang muno yung ngalan sa mga opisyalis sa Bacolod. Kapin pagid ang nakita ginapang litratuhan no mga talipapa, mga balaligyaan. Inablang way gid ginasuksok mga face mask tananti. Damo concern no mga tao nga kung kaysa ti kita nila nga way gasunod sa health protocol. May kay para at least sa mga opisyalis ta kung may ara magmuno sa inyo, kag kung may ara gina-forward sa inyo mga concern, dapat aton inaatindihon kag aktuhan positively. Amo na iyang tinutuyo. No? Dapat hindi lang nastaran nga chimpo kung do may kritisismo da sa imo, hindi man nabot ang balon nga pigaw ka ng gida. Kung hindi ginapabalo ka, nga mo na gamiton mo bilang reference kung paano ka mag-perform. Aksyon firing line. Kapin pagid kung hindi ka imo hands-on sa mga trabaho, may araman kung kaisang ginatugyan ng tao nila mo. Igo kwentaon ting tao nila mong pigaw performance nga reflect man sa ila hinimuan. Aksyon firing line. Ayos sige, anyway, lantawon ta niya kay ang aton malang tani sininga Mayo makapahuway naman kitabla ng increases nga kada pag serum gani do ginakulbaan ka siling mo may bag-o naman ning ipagwa ang DOH mo o kung Region 6 nga Department of Health. No, kag ang numero mo ni permi ginabantayan ta may pag-increase bla, may pagnubo bla. Aksyon firing line. Kay Lito si Condes, Happy Mother's Day sa akon asawa nga ara sa Barangay Bata. Gamonitor ko diri sa Kingdom of Saudi Arabia. Thank you kida Lito si Condes halong kada kumusta da sarang kaso sa inyo ya? Sa Saudi. Si Dines Richard Tibor Roma, Barrio Garay, ambot, ano na siya ha? Ay, kalain. Ato bala ko, ginabira nila tutong nagkulukomentar kinaho nga si, nung alam nesto, iya naman na iya. Pabayin yun lang na siya. James Philip Espinosa, Kaalim. Monitor diri sa Castilla na si John Lloyd Espinosa galing Aksyon Art. Pero may nga monitor. Sabi nyo si John Lloyd Mertista hindi si Tito Jo galian lap may gabi dira Tita Stella Alphabito may gabi Aksyon Art tamyaw lang gali si Manny Villaflor kag Manti Villaflor. No, salamat sa inyo sining pag monitor. Ayos
Richard Alba, gamonitor siya kuno. Sige, thank you. Ano basa ko na kay ina? Ayos Ang si Robert Tan, hasta taga Victorias, nga madalagan, mayor diri, gakampanya sa Bacolod, ka mga tarso. Ay, kalain! Aksyon firing line. Ini na matamat na ni daw. Ang why pa na, warm up pa lang na, no? Di ko madayon ini abi halimbawa ang balbalanay. Ako konforme ko na siya. Damong gambal sinila. Amo ni nga eleksyon sa Bacolod ko madayon ginang inkwentrohan ay. Butang tabi Benitez kag Lunadia. Amo ginaabi ang setup. Amo ginang balbalanay seleksyon. Kinanglan i-include ni sa mga plano nila sa ilang presentation sa ilang nga mga future plan for Bacolod City ang new normal. No, kay hindi na ni madula ang COVID mo. Action firing line. Amo nang dapat kag kuntani kung anong kinaiyas ang politiko sa sining tiyempo nga way pa nagsugod ang kampanya. Tani amo manigihapon magpabilin sila ang kinaiya kag ang pagkamabinoligon pagkatapos ng eleksyon. Muna tani no galing kay ang isa giblas ang problema masami sa kandidato sa politiko. Once magdaog na gani sa eleksyon, gina-amnesya. Action firing line. Tanan nga mga promisa nila gakalipatan daw, believe you me. Bisan ano pang inambal nila to, sige mo na tanan na lang mo. May ara promisa gani nga atagan niya taytay ang isa ka lugar. Tikon ano pag ubra mo taytay kay way itsuba. Action firing line. Way mantisa pa. Ti ano kutkutan mo kagatagan sang taytay. Ay, grabe nga mga promises mo. Action firing line. Di galing, ina nga mga promisa kung isa depende na iya. Kung manamit ka magpresentar, di mapating tao si imo. Galing ang kanami sina. Kung after sang eleksyon, same gihapon, ang ginapakita tabla, no, sa publiko, kung ano gihapon ang ginapromisa, ang imo sining, agin promisa, gin translate mo into action, ba, inadamo gin pamalakpak sa imo. Action firing line. Kung ikaw isa ka incumbent official, why na kinanglanon nga magpangbakol ka pa sa imo kung sino man magkwentro sa imo? Kung mayong performance mo, mayong trabaho mo, bisan sino da yung mag-inkwentro sa imo, why ka na iyapunaw? Action firing line. Ang realidad ay sa tutuod lang. Hindi niya kang naistoryahan nga, binakla na, may gapon magsimpo eleksyon, correct na. Kaya muna nasubong sistema, garok ang sistema sang eleksyon. Ti galing, kung nagahandom ka nga baguhon ang ining sistema, ang imo galing dapat mangin misyon o nagid, dagon mo na yung eleksyon, antes mo baguhon ang sistema, ti paano mo dagon na? Ti, sulod ka na yung sistema Action firing line. Amo na ba siling perde ko sa eleksyon, kaya nagpamakal sila. Ay no kay mo namakal ka man, galing kay gamay lang yung imo, ginpamakal. Action firing line. Debla? Dugangan pagin sang imo lideres nga gamay na kadaan ang ginpamakal mo sang buto katao. Perti pagin katuklo perti pagin magtago tong imo mga lideres kalamay mo gid Action firing line. Na tikon pag-abot yes tiempo inisipay buto ati Risto perdi ka sa imo kontra. Action firing line. Amo na nga mga incumbent kisa nga maluto sa eleksyon ay kahikay na sa pigaw nga strategy kag pigaw ang imo sini performance, no, kag kun mayong bisan nami pang performance mo kun pigaw ang imo sini nga ginhimo nga strategiya approach sa eleksyon ta di per Japon Action firing line. na amo na tibantayan tani kinanglan sino magkapromisa sining adlaw-adlaw mo ning sitwasyon no nga tani daw may eleksyon lang bla kada bulan parang binuligay way untat. Action firing line. While tagaling time diri sa atong sining nga pagpangalagad sa Sabado nights nga presentation sang inyo palatuntunan aksyon firing line sa ngalan sang inyo regular anchorman Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.